Good day mga katatak and welcome to another episode of Cine Ilonggo. Today we are going to feature the short film entitled Stalker. This film is produced by one of the broadcasting students of College of Communication, West Visayas State University. The story is about a Parangal awardee student who was distracted by social media. She spends most of her time updating status, posting, tweeting, uploading photos of a teen king, given that she is an admin of Daniel Padilla's fans club here in Iloilo. Will she change for the better or for the worst? Let's find out and watch the short film Stalker. Coffee. Please, pwede mo kain sa passenger. Bes, nakakulik ka na sa wifi? Ayaw, Bes! Ikaw lang yaw, di ko nakakulik ka. Nasulong mo lang kaya. Ay, sorry kid, Bes. Ari ka nila password ko. Tinangyag 3017. Sorry, Arya. Ari na, Bes, kakunik na ko. Okay. It's talking time! Best! May mag-poster si Daniel Material, Best. Oh my gosh. Update ko, Best. Mangita ta, Best. Sige na, Best. Malakaw to, Best. Mangita ta sa downtown, please. Tapusan na ikaw, mo, Bes, kay buligan, nakakarang pangita. Yay! Okay, thank you! Sige, makaon ako. Oh my God.
Ganun mo gusto mo. Diba? Paano sir? Lagi siya sa Batman. Been sitting eyes wide open behind these four walls, hoping you come. The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Okay, submit your mini research class and I will give you another assignment regarding your mini research. Palihilan nga ako. Okay, Can please distribute the papers? Okay, kuha siya ang tungko diri sa baba. Okay, balaan mo bala nga sa lain ninyo? Uti, balaan mo man gali nga sa lain nga agilin mo ini. Balaan mo na gid nga sa magka-pace diri sa university.
Kag nga, aging himok muli. Isa ka man bala ka parangal awardee. Nga, aging himok mo ina. Sorry, kid ma'am. Hindi na ako magliwat. Ma-obra na ako sa kami ni research pwede. Di, kaya wala na yun ko na mahimok. Basta ang first draft mo, 5. Hindi naging ina ang bag-o. Sige na lang ma'am, ma-obra na ako. Pasok ko na doon sa in-obrahon ko na lang mayo sa next. Hindi na ako mag-copy-paste, promise. Okay, sige ha. Basta ginhambalan ka tayo ikaw sa imo sala. Sige ma'am, thank you. Kaya nauna na lang ako ma'am. Okay, sige. Pwede ko sa first draft. Alam mo na research. Wala na nakapawion. Biskan mga first draft lang. Kaya na 5 kagid daw ano ginobra mo? Nagkakapipace ko kay gintawan ko mag-ubra. Kaya naman yung mag-ubra sa research. Nga nagka-paste kagid daw. Sige lang best, bawi ka lang sa sunod ta nga draft ah. Kaya pa na basta hindi lang pagliwatan ginobra mo. Natawagin ko mag-ubra, promise, best. Manubutan yun na yung grades ko na best. Wala. Wala na dun sa 5 na ako sa first draft. Tama na nga ibi, best. Kaya pa na best, salig lang. Pakita lang nga hindi ka na magliwat. Okay? Think positive. Think positive. Sige, thank you, good best. Thank Focus you. ka na lang danay sa pag-eskwela mo. Kaya na, kaya na. Oo. Sige, thank you.
Follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. Welcome back mga katatak, and right now we have here Miss Denise Isabel Leona, the director and producer of the short film Stalker. Hello Miss Denise, welcome here sa aton nga show Cine Ilonggo. Yes, it's a great privilege to be here sa Cine Ilonggo. Congratulations gid Miss Denise sa imong nga graduation. Mayo gid kay you made it despite sa mga challenges like thesis, short films, kag inyong mga examinations, mayo gid kay you made it. Yan naka-graduate gid on time. Yes, because of those challenges, I make myself to pass all the subjects, the grades. I made it just to make my parents proud of me and to graduate on time. Yeah, mayo gid. Proud gid sa imo ang imong nga parents. Okay, sa subong may ara lang kita mga questions sa aton nga parte sa imong nga short film nga Stalker. Okay. Okay, Miss Denise, pwede mo bala ma-share sa aton nga audience ang parte sa storya sa imong nga short film? Ang parte sang storya sang short film is about the girl who is a consistent parangal awardee in West Visayas State University College of Communication. Then, she was an admin of Daniel Padilla Fans Club here in Iloilo. Then, finally, at the end, while posting it and updating her friends in Facebook, she lost her track in being an parangal awardee in West Visayas State University College of Communication. Ano nga mga character ang gina-portray sa imong nga mga cast? Mga characters nga gin-portray sa akon nga mga cast amo The ang main character? the main character was Kay, a consistent parangal awardee student in West Visayas State University College of Communication. Then Ken is her best friend that helps Kay to be a consistent parangal awardee in West Visayas State University College of Communication. Si Ken isa man sa mga parangal awardee. Yes. Like Kay. Yes. So, you only have two characters in the story? No. There is some extras and then some teacher Teachers and some is extras. extras. Okay, so sa imo nga short film, may ara ka mga extras. Ano ang imo nga naagyan nga mga difficulties sa pagkuha sa imo mga cast, sa imo main character, sa imo mga supporting characters, kag sa mga extras? Sa extras, nabudlayan gid ko to mangita sang extras because of wala to klase that time sang pag-shoot namon. Then kabudlay magkuha sang tawo nga mapiliton mo mag-act sang amo na nga role nga maara lang da sa sulod sang room nga for example do class based lang ang ang shooting para do mapili do kinahanglan mo gid sila wala nga piliton para lang mag-act. Tapos ang sa main character ko do hindi man gid siya dako nga problema sa akon kay do the day before sang shooting or days before sang shooting ginambal ko na siya ang amo ni iya nga role, amo ning iya nga part nga gampanan sa akon nga film. Kag sa supporting character ko nga iban before sang shooting bal-an gid nila yang ila nga role being part of my film. So, how about the location? Nabudlayan ka mangita sang location para sa imong nga shoot? Oo, budlay gid man siya mangita sang location kay
kinanlan ko gid ang like sa mga mall, kinanan makadugid kami sa mall para mangita to sang poster kay amo to ang trending that time nga ang poster ni Daniel Padilla ari na kuno di sa Iloilo, which is in fact wala pa di gali do man na. So nagkadto man to kami sa mga mall para mag-shoot kag mangita sang poster, kaso lang wala kami may nakuha nga bisan isa nga poster, then we ended up with nothing. Okay, so how about the budget of the film? The budget of the film, Given syempre, that you're still a student. syempre sa budget sang film, gin-open up mo man nga daan sa parents ko nga amuning natabo sa kon nga ang film gani is in compliance of my INC. So, they helped me, ginmangkot nila ko kung pila ang budget, pila ang kinanlan. So, sila ang nag-support financially sa akon. Then, my cast, do hindi man gid bibudlay ang sa cast nga part kay hapos na sila storyawon, pamahawan mo lang, pakanon mo lang, wala naman dayon, wala man sang payment, wala man sang kung ano, amo lang na. Well, you're so lucky because you have very supportive parents. Okay, mga katatak, we will be right back for some commercial breaks. Now follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. Welcome back mga katatak. Earlier, ginistoryahan nato ng iyang mga challenges and difficulties sa pag-ubra sa iyang short film during the production stage. So, sa karon aton nga itako kung ano ang iyang naagyan or na-experiensyahan or ang iyang mga problems nga na-encounter sa post-production. Okay, so Miss Denise, makadto kita sa editing sa imong mga post-production. Ano ang imong mga difficulties nga na-encounter? Sa mga difficulties nga na-encountered ko, do medyo damo gid siya. First, ang akon gid nga laptop, wala ko gid siya nagamit for editing kay may naghulam, tapos pagbalik sa akon guba na siya. Hindi na siya din awful. hindi na siya din mag-andar. Do useless basi hindi man gyapon matapos edit kung amo to ang laptop ko ang gamiton. So nangita gid ko sang iban nga mag-edit sang akon nga film. Tapos natapos ang pag-edit sang akon nga film, it takes 1 week. 1 week gid kag natapos siya edit kay syempre ang editor ko wala man lang gid siya gatutok sa film ko lang gid mismo mo kag wala man ko nagbayad siya dako para ma-focus lang siya sa pag-edit sa akon nga film. So, okay lang man sa akon. Wala ka nag-pay sa imo nga editor? Wala, Wow, wala. good thing. Kay subong magpa-edit ka, sobra ka mahal. Yes, ang gani, grabe. You're so lucky. Yes, I'm so lucky. Amo to,
wala ko gahatag pressure sa iya kung ang ginambal ko lang gid is kung san-on yung matapos okay lang sa akon kay actually dugay pa man ang deadline sang akon nga film. So, okay lang kung saan niya matapos. Which is in fact, ako man gani ang una nga nakapasa sang amon nga film tungod sa help sang editor, cameraman, and my supporting characters. Okay, so bilang isa ka director kag producer sang sini nga short film, kag bilang estudyante, paano mo na manage ang imo nga time given nga isa ka pa sa mga graduating student sang time nga to? Yes, sa college bido ginatudloan kag gid nga maggamit sang imo nga time management. So didto ko gid na gamit ang amo na nga klase sang rule nga isa ka estudyante tapos ma-produce ka pa sang film kay tungod sa akon nga compliance kay na INC ako sa muna nga subject kag para ma-complyan ko ang subject nga na kag hindi ko maulihi sa graduation kinahanglan ko gid mag-produce sang film. So ano man lang to ginubra ko ang film sang U-week namon. Ang U-week ka na wala kami klase. So amo tong nag-push sa akon nga i-produce ko ang film sa amo na nga week kay wala kami klase galing isa lang gid ya kadako nga problema ang na-encountered ko amo lang gid na ang wala ko gawa minakwa nga extras kag kabudlay mangita sang ma-support sa akon nga film. Okay, FYI mga katatak, si Miss Denise lang mismo ang isa nga nag-produce ng iyang short film. So, ang pamangkot, paano mo na-overcome ang isa ka 10-minute short film? Nga isa ka lang, ikaw ang producer, ikaw ang director. Paano mo ini na-overcome? Na-overcome ko siya actually paagi sa hindi lang gid guro mambal ko oo ako lang isang producer ako man isang director pero balaan ko hindi ko ni siya mahimo without the help of my parents, without the help of my supporting characters, kag without the help of my editor. Kay may mga tawo gid bi nga bisan ara kana bala sa do challenging part mo na gid do gina face mo na gid ang problems do mi ara gid ya tawo nga nag-cheer up simo like kaya mo na obrahon bisan ikaw lang isa tapos sa editor ko be do hindi man gid siya budlay gid mo nga oo dapat gani ako ma-edit kay ako ni siya do mo na ti galing kay wala ko siya na edit kay tungod may klase ko tapos internship pa man to namon do mo na be pero overcome ko lang gid siya tungod sa mga motivation sa mga tawo nga makaya ko kag ang ginapatihan ko lang gid is nakaya gan isang iban nga nag-graduate amo man na ilang nga ginagyan so what if sa akon makaya ko man kay naagyan man gani nila maagyan ko man Kanami gid nga mentalidad mga katatak kung may nagakinahanglanon sa aton nga buligan. Okay, so thank you so much Miss Denise. Ano ang imo nga mahambal sa aton nga mga film enthusiasts? Ang akon lang gid nga mahambal sa mga film enthusiast or film amateurs or even sa students nga don't lose hope kung bisan ara ka na sa mga problema nga imo paagaagyan kag balaan ko ang film hindi lang gid siya daan days kung i-shoot siya even for a 10-minute short film. It takes months or years to come up a good short film. But in my case, I'm so happy and I'm so lucky because my film is so good and it has a good quality like what my teacher said to me. And mambal ko lang gid sa ulihi kung gusto mo mag-produce ang film budgetan mo ngita ka sang nami nga characters kag pangitaon magid ang characters pareho sang akon nga mga characters nga
ano lang, willing mag-share sang ila talents, sang ila nga mga time nga wala bayad, do hindi bala nila kinanlan ang do, for example, sa pareha sa mga bus, ng iban nga tao nga, di namon kinanlan ang kwarta, do mo na balaw, ang ila lang gidya, naagyan man na namon mo, nakaagi man kami college, kag dira man kami nag-graduate, so, experience man namon ang amo na nga sistema, so, ari kami para magbulig, I'm feel so lucky and blessed with my supporting characters and my cast. Okay, so thank you so much, Miss Denise, for being here sa aton nga show sa Cine Ilonggo. Okay, Do thank you have final message? Or you would like to thank, or you would like to invite your friends to watch your short film? I'm inviting my friends or family to watch this short film entitled Stalker, and I have to thank my family for supporting me through I have to thank my family first. I have to thank Mr. and Mrs. Leona for being so supportive for me through financially, emotionally, and bisan sa ano nga butang ara gid sila per me para mag-help sa kon. Then sa mga friends ko that lighten up me to pass the circumstances, I'm so all I have to say is thank you for being there during my ups and downs. Thank you so much, Miss Denise, for being here sa aton nga show, Cine Ilonggo. Kag sa aton dira nga mga film enthusiasts or producers, directors ng mga short films, you can showcase your films here, and we can show it here sa aton nga Cine Ilonggo. Or you can email your films or contact us at tatakilongoproductions@gmail.com. Like us also on Facebook at Tatak Ilonggo channel. And YouTube, you can watch our videos on YouTube. You can search Tatak Ilonggo channel also. Okay, so let's call it a day. This is your host, Rio Villamor. See you again sa aton nga next episode sa Cine Ilonggo. Diri lang sa Tatak Ilonggo channel.